Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kuna sa balita, kuna sa aksyon. Aksyon Radio. Onse minutos nakaligas sa tak na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Yara kita sa gihapon sa magulugal umon nga panahon. Pero nakapiyar kamo kag nakabatsyag kamo na medyo mayara sang kapaang ang tiyempo. Mayara sang time nga grabe ka pa ang sang tiyempo. Amot ko nanong plastada nga nag-amo ini. Daw amo man ini ka pa ang sang wallet kag bolsa. Ang kalabanan wallet kag bolsa way unod. Ay iban may unod gid man pero ti man nag-ubos na. Yara kita sa petsa 14 subong sa bulan sang Setyembre. Ginasiling ini nga bespera sang sweldo para sa mga tao nga may trabaho. Lakad buwas nga adlaw petsa 15 ang petsa nga ginahulat sang kalabanan. Ginabina ang mga yara sa gobyerno halin sa barangay Banwa, Suratagon, probinsya. Ang mga empleyado akon kaisa pati gani opisyal gakaratnan man mo. Amo ni mga tao ginatawag ang mga 15-30. Manabalatian sa nga gobyerno dari sa Pilipinas. Amo ni damo sa mga opisyal o empleyado sa gobyerno na 15-30 bosilingon sa kada pitsa 15 lamang kag pitsa 30 sa bulan. Nagakadto sa opisina sa Bangudban sa pagkuha sa ilas nga sweldo. Welcome sa Martes nga pabangalagad sang inyo sa nga palatuntunan inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hidaboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nanong mga balita nga dapat tutukan naton diri kita una sa bahin sang balita lokal. Encuentro maning patsanay Filipino kontra Filipino. Ang sinumpakilay ang bantayanay kag tiniruhay sang tropa sang gobyerno kontra grupo sang mga rebelde. Ang ginatawag nga problema sa insurhensya diri sa pungsod sang Pilipinas. Ginakabig bilang pinakamadugay na rin sa bugos nga Asya. Linibo na ang mga nagkalabatay. Kag hasta karon ang ginapakigbato. Ang ginapanindogan siring duha ka grupo. Wala gihapon sang kasulbaran. Na hindi gihapon maghisog taray. Kaya sang aga sa may sityo, balik-balik barangay Tabo, Banwa sang Ilog Negros Occidental. May mga lupok sang pusil na batian ng mga residente. Bangod sang binailuhan ay tiro sa tunga sang mga soldado. Kag ginapatihan rebelde nga New People's Army kan NPA. Sa kalubigon nga masobray sa kauras, nagtaw-tahaw gid man ang linokpanay. Asang ulihi subong nga balita bangod manakitaan nga lawas ang ini lamang 3 kundi 4 gid ka mga nagkalamatay. Kuna sa balita, kuna sa aksyon. 3 diri ang lalaki, 1 ang babayi.
Kag ginahibalo pa naton nga may report nga nagsulod diri nga may isa ka bata pa nga nadalahig. Amo ni pinakamasubo sa enkwentro galuntad blas tuwa sa tropa sa gobyerno kag mga rebelde. Ang mga kalaluoy, ang mga sibilyan, mga inosente, hindi malakawan nga nagakadalahig. Di may tatlo pa ka mga nagkalapilasan sa saling panibag-ong enkwentro. Ang DYEZ Action Radio Bacolod, bagi sa Patrol on Special Assignment Subong, nagkanto sa eksena mismo sang enkwentro, the only radio station. Nagaisaharon kag wala na sang iban pa. Aksyon Radio Bacolod lamang nagkadtog sa lugar. Kaya na sang aga pa. Parang balita, hindi lang madulong base sa nakuhang impormasyon. Kundi madulong ini base sa panaysayon sa mga tao mismo sa lugar. Kag mga otoridad, kapulisan man o kon militar. Sa mismo natabuan sang insidente. Manang tatak kag marka sang Aksyon Radio Bacolod sang una pa. Amaning right from where the action is. Kamaling kayo natin prano pa. Ang detalye sa ding balita una na batian. Diri sa Aksyon Radio Bacolod halos na pusa na kag na na sa Aksyon Radio Bacolod. Agi sa patrol reporter Action John Diaz katuwang ang piloto. Kasi Action Nixon Tahom sa patrol. Dugay-dugay manong balik ni sila mga ka-aksyon ha. Drala ka mo. Para ihatag ang dugang kagon pwede palang kulo kompletong detalye sa mga balita. Para wala sang lisa. Para ang balita pulidong pulido. At plastadong plastado. Ang engkwentro sa ilog. Dugang detalye dugay-dugay. Pamatiyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kondentong aksyon dito ng balita. Diara sa mga aksyon radyo dira sa Banwasang Ilog. Samtang pagpadalom sa Mamula Creek ginalauman ni CDRRMO Plasterhead EA Jomari Vargas nga matapos na subong nga simana. Ang Mambulok Creek mga kaksunis inis ang malaba kagti problemado nga creek diri sa Bacolod. Kay bisan juta lang ang tupa sang ulan pero sige-sige saka ning tubig disgalion. Kaya ligad to gin tinluan inigin padaluman ni siya. Di man hamak kadamo sa mga basura. Ang nakuha mga kaaksyon. Naguot pa ka ditong ano to, equipment kagin gamit na guot pa gani mo. Inabangon man sa raw hindi nagid maintindihan nga sitwasyon sa ning Mambulok Creek. Mayo man nga ginatandog sang sa pabayaan na lang bla. Ang problema sang baha diri sa Bacolod kay dugay na ni. Mapaganhagan lang ni prote I doubt kung ma-resolbar ini. Kay daw mga uhong lamang nga nagatinubo-tubo nga daan ho. Ang mga estruktura di mayara gani opisyal sadto sang sudad nga nagatikal gidya nga booming Bacolod kuno. Kinatural lang gina kay highly urbanized city. Amo ganaya ang amagon sa mga negosyante kag patukuran sila sa negosyo. Importante tani bla sa mga negosyante ni kag nagapatukod sang dalagko nga may struktura. Antes magabutang sila sang pader, antes mabutang sang sementado nga struktura kon building. Medyo puno ba siding mambla sa sagwa sa ginapatakuran nila kung bala mayara sila sa mahalitan dira nga mga nag-star mga ultimo nga marasadente nga sa ulihi magdamo lang ulan so sila yung kanaluoy. Langod sila ang nagakalumos sa baha. Palima nila na kaya mang tiwa man sila katulog da. Yan ang mga natag-iya ng mga negosyante ng mga dalagko ni. Negosyo mo lang ila sa niyo yung napatuko da. Lain man na subdivision mga pulian nila. Kaling kayang kaluoy kung tani blakag pag-insyende sa sitwasyon sa mga ultimo ng mga pigado. Puso na subong ang pagpulo pagkamusta sang mga politiko kang manusulod bilang politiko. Halos tarang nga pigado pa rin tinla. Hoy makahuluya kahuluya sa inyo magamang plastada permi. Sa balita. Layo pa oy parente. Kaya mga musta.
Pero pagkatapos sa eleksyon lang tawaan nyo ba? Ang mga ilaga nga nagabalik sa lungga nila. Ara pagkadiba sa ring balita sa bahin sang lokal. Ang siren sa mga bombero nag-iningaw sa mga hapon. Nag-uso yun sa pila ka mga mayor nga dalan diri sa Bacolod para ang sunog respondihan sa sunod sang Puente Villa Subdivision sa area sa Barangay Takuleng, Bacolod. I-check tayo kung may tiyempo ta, no? Pero depende rin. Okay, diri kita magatutok mga ka-aksyon sa information sa balita. Adara sa may banwa sa ilog. Di ba tala ni karon ang ginrespondihan nga fire call. Sa nga to sa mga firefighting units. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita pungsod nun, oy, may pila ka mga politiko na piyaran nyo. Sabi na sa mga mahilig bala check sa social media, partikular sa Facebook. Nakapiyar ka mo nga may ara sang pila ka mga politiko, labi ng mga ara bala sa nag-auyat bala sa posisyon sa gobyerno. Kag nagatayada sa 2022 nga eleksyon, nagapahamot porsyon sila. Sa bagay, hindi man sila mapunggan, wala man yasang kasuguan nga nagadumili si ilan eh. Galing utang taman kung kaisabla sa ining napatihan gibla. Hindi bala siling oy bahol-bahol. Amo ni silang ginatawag nga mga ipal no? Nagapa-ipal sa publiko. Ang ipal nga tinaga mga ka-aksyon, Filipinos lang na siya. Daw diri lang na sa Pilipinas nagsikat ang ginatawag nga ipal. Ang ginapunteriya sa mga ka-aksyon ang mga politiko gid. Amo rin sila nagapakuno-kuno eh. Na ang iban, halin spigado. May ara gani nga ang laragway, ara sa salamisa. Nga ginapungkoan niya. Pero ang lamisa ara sa Malacanang, no? Ara sa Malacanang ang lamisa. Naga ano panyaga to kon panyapon. Ang sudan niya ginpakita ay social media. Ang sudan niya uga nga tabagak. Why ka na nagsudan tinabal? Di guro ka ko yun kakilala ko nung tinabal ay. Duwak bilog nga uga nga uga nga tabagak, no? Tabagak di isa sa pinagkanami ugahon mo. Kaya ragin po sa social media. Pero may ara gid ya, no? Nga politiko subong sang una tigado gid man saya. Nakaagi ka ni kargador sa una, isubong nagbilyonaryo. Nagpakita mo siya sa laragway, nagakaon sa kinamot siya. Sa una, pati kita, ini nga politiko, kinamot kami na sa una, ipigado gid man ni kargador gani. Kita mo kung lang tabo ng picture ya, daw hindi abahol. Kaya ngayon saya magkinamot. Kabalo kita kung ang tawo, kabalo magkinamot mo, magkaon bla, sangsa, nagapanukuno-kuno nga kabalo magkinamot. Subong ang reaksyon sa mga tao, mga ka-aksyon, basta gani isa ka politiko nga nagapanukuno para makakuha lang sa atensyon, kagpaamot sa publiko. Ang kalabanan, mga ka-aksyon, hindi na maka-first base sa reaksyon sang mga tao subong. Kaya man kung sa kinalye pa nga sugilanon, nagasiling na baginugay na kamo daw, yaabot na kamo ni Rocket. Sa mga advisors naman tani, bla, sang sining mga politiko nga nagatayada 2022 eleksyon, pahanom diyo mag-advisean nyo man ninyo sila nga suportahan nga politiko nga di ka mapapatambi nga daw hindi sila ngayon. Alas 5:24, ibubo ta na aksyon na Nelmar, ang ato sa nga first batch. So kaya sa pabalik naton, magasentro kita sa balita sa banwa sang ilog. No? Kaya ato sa nga patrol reporter Aksyon Jan Diaz, ato pa ito mga ka-aksyon. No? Hibo doon, isa naman lang ang why tari mabatian nga kuan mong investigation. Ang yesterday ang ilog PNP. No? Importante dali mga ka-aksyon. Kag base kung mayara sa ngalan na. No?
Ining apat ka mga nagkalabatay, kita ko kina sa live video, yakso na dyan na Diaz, ginakarga atong duha ka mga bangkay, no? Ang subo dariya ka may bakwit, no? Ka mga, siyempre, dapat ginman, pahalino na temporaryo na mga residentes lugar para sa safety nila, kaya man. Basta masiling kita enkwantro, bukid-bukid nga area, di tara yung mapiho, nga basi pag dulong balas ang kagabihon, basi kung may yara sang linupok ng mga batian, yang bala to whom it may concern ina. Mas maayo nga sa iluhon anay, sa hiluway nga lugar ang mga apektado nga residente. 5:25 Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ato sa rin ang pagpanumbalik. Report na sa Patro with Action John Diaz. Alas 5:25. Okay, thank you dari kita sa mga gamonitor sa ato sa live stream. Si Evelyn ni Pomoceno, mayong hapon, Alex Montesa, Rhea May Ladio, L.A. Amante, more power watching sa Kuwait. Si Merly Gonzaga, gamonitor kami, God bless. Okay. Melanie Calvas, good PM. Si Ana Sinuro, mayong hapon ko no kay Kapitana Anabel Bermudo sa Maragay 3, La Carlota City, kag sa mga BHW. Si April from Ana Sinuro. Okay. Wala gani kasulatan ang promisa ni Dugong droga insurgency pa. From Alex Montesa. Rochelle Fulgencio Susana. Kamonitor lang kami diri sa may barangay Pandanon. DSB, tamiyaw lang. Paliog si Family Susana. Barangay Balingin, Bago City. Bea Jonathan, Inay Blaza, mayong hapon. Salamat, kid. Okay. Mga plastiko ng hambal ni Ana Sinoro. Ray Baryoga, gamonitoro diri sa Barangay Pandanon DSB. Thank you. Evelyn Pomoceno. Ronelo Patinio, Marlon Damo, Utdan, Linya, Sang Tubig, Basiwa, Primoter diri sa Handumanan, Phase 6-B. Pakabal na lang ng pakabal na lang ng Primoter, Basiwa, grabe nga problema, daw bungol blas lay, no? Raquel Villafuerte Martinez, gamonitor Barangay Alangilan, Poroksay sa Tasoy Farm. Salamat gid. Basta farm sa Alangilan, Bugnaw. Franklin Tiloheyo, good afternoon. Thank you. Balikan ta iban dugay-dugay. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporary. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapangita kamabalas ang antioxidant nga vitamin Radyo. sa banwasang ilog mga kaaksyon, may 4 ang nagkalamatay, 2 ang nasamaran, 1
ang naaristar enkwentro ini sa tunga sang tropa sang gobyerno kag ginabatihan miyembro sang New People's Army. Una sa balita, una sa aksyon. Kaday sin-o lang nagkalamatay, nakilala na kag anong plastada. On special assignment sa gihapon aksyon Jan Diaz. Direkta mismo sa may banwa sang Ilo Aksyon Jan. Kamusta na subong? Ako na mahal sa gyapon, solo, kag live kita diri, nag-report sa may Ilog Municipal Police Station. Bago lang nato na istorya, no? Si Police Captain Firstly Castillo, siya ni karon ang officer in charge sang Ilog Municipal Police Station. Kag sila man diri ang nagbulig sa pagpatigayon sang investigasyon may kang tanan. Sining enkwentro nga nagluntad kay nagidamang sang aga dahil sa area sang sitio balik-balik barangay Tabo, Banwa sang Ilog Aksyon naman, no? So kung nga mapinion ang sitwasyon sa nidiri, ay patigyapon ining 14 bala ka mga individual nga ginimbitar sang kapulisan nga residente ni sa mismo dira sang sitio balik-balik dira sa may Busay Damte kung sa rin nagluntad ng enkwentro, gin-request ni sila ka gin-invite sang kapulisan kay usisaon ni sila action mar, no? Kumbaga, pamangkuton blas la kung anong ideya nila may kang tanan sa presensya sa mga rebuilding ubon kaya mismo sa bahin sang barangay Tabo. Ang natabo sinidiri, according diri sa aton nga mga kapulisan kan sa information nga aton nga nabaton, gina-verify ang pangalan sang kada isa. Duha ka babae diri, may 14 ka mga individual, duha ka babae, 12 ka mga kalalakinan. Wala pa nalabot kay may bit-bit ding babae nga lapsag bala. Bata pa ni, ubrik labot sa katuig. Pero kahit di kinanglanon nga imbitahan mo, kay atot sila sa may encounter site. So need deduction mar nga maistorya, no, mismo sang aton nga mga kapulisan. Subong nga matinion ang sitwasyon is sige pa din ilang interrogation. Kabulok ka ko na mo sa mga kaso kag gin-invite ikaw. Hindi naman ni magsalig ang kapulisan kung anong hiyambal mo nga may impormasyon. Most likely, action mar, pag nagatag kasi mo pangalan, i-counter-check nila sa records ng PNP kung bala ara ikaw sila monitoring o kung may ara ikaw sang standing warrant of arrest. No? Kung may ara ka standing warrant of arrest, automatically put on hold ka rin nila kag isa man ikaw sila rin nga usisaon. No? Pero kung wala lang man, they most likely buyan ibalik ka nila kasi hindi ka man nila pwede nga ma-detain or pisuhon kaya ang guwa mo ni karon ako nang may mo nila nga ma-committer nga kaso illegal detention, no? Kaya hindi nila pwede diri nga i-put on hold the action Marlon. Pero update lang, dugay dito to sa Makali nagbuong ulan sa may sitio balik-balik. Ang sitio balik-balik action mar para sa pamaka-action bla, ang barangay Tabo alik din sa proper ang sang Banwa sang Ilog kung pa south ka nga direksyon may duwa na kabangga ang likuan. Ang diretso, pagkadto na Kawayan. Nakapadiretso na Kawayan, pasipalay nga direksyon. Paliko ka pa wala, amo nang ambal nila ruta, pabanwa sang Kandoni. Ining barangay Tabo, lapit na gini-action mar sa boundary na sang barangay Kandoni mo. Layo, nagid mga pila na kilometro ang among ginagya, ang usoy namon. Banwa sang Kandoni. Banwa sang Kandoni, action mar, no? Lapit rin sa boundary dito sa Kandoni. Ang Tabo, mga most likely, mga 5 to 8 kilometers from the proper, ang biyahe namon, mga lapit 30 minutos, antes kami kalabot sa may proper sang barangay. Ang rotonda dira, sang barangay Tabo, natungamos duwa, may likuan pa to, may likuan pa wala. Ang sa wala, mula may barangay hall. Kadako sa barangay hall nila, mga 2-story nga barangay hall. And then, ang sa tuwa naman diya, mo pa diretso sa may barangay Banwa sang Kandoni. Direct action man maliko pa wala. No, mo nang palusot dito sa may kabukiran sang barangay Tabo. Mga around 3 kilometers ang highway nga imong usuyon, may ara una nga taytay, no, nga gamay nga taytay, may ara dira nga alagyan pabukid. Gamay nga alagyan pabukid. Then, diretso, mapagdag sa rough road. Isa lang one way lang, lubak-lubak, o kung nabi batuhon ang dalan, may porson nga lunangon, gid, kasi nagbuong ulan. Taklad naman akson mga ang bukid, no? Pabukid, naging kami may mga busay na tuwis babaw. Pero maagyan kasalakyan. Ang pinakapunta, amo na ang isa ka basketball court nga magamay. Sa basketball court, dito kami kanya nagtipon, ang una nga statement, gaging pagwa nila, 3 patay. Una nga nag-action mar, amuning bangkay sang isa ka babae. Ining babae, ginkilala kay a certain Ka Nikki.
Luwat asuliton ko no si Ka Nikki ining babae Akson Mar o kon kilala sa tawag nga si Ka Arnie. According sa kapulisan, according kay Police Lieutenant Colonel Ryan Mangundo, ang commander sa Special Action Force 6, ang Ka Arnie ani ko ng Ka Nikki ni duwa ka pangalan kay ti ginalinlain Manila kung kaisa gila identity mo. Babae ini siya no si Ka Nikki. Kita na tina sa ginuno ng bangkay nga pasaka alis sa crime scene o kung sa may encounter site, ulo ginaksyon man ng yego. Mga katason, sino yung mga most likely, mga 5 o kung mga 4'9", 4'10", puti-on nga babae. Formasyon na tondo kolohilyala ni ko no? Naga-eskwela sa to sa isa kadako nga universidad Akson Marlon, hindi diri sa Negros, most likely. Informasyon po lang na for verification, pero alin man na sa reliable source, nga doon estudyante ni Cruzado sa isa ka universidad, no? Doon sa Pungsod, Pilipinas. Pero ito kabalo kung paano naglabot ang punto, ngayon siya ang nag-infra sa tropa sa mga rebelde nga grupo. Ang ikaduwa nga din pasaka nila nga bangkay, amo naging kilala kay Ka Hans, no? Akson Mar si Ka Hans, ang base information ti isa man ka mikabig ni labi nga isa ka leader man sa grupo nila diri. Ang ikatatlo nga bangkay kita sa Ka amon si Ka George. And then ang uli amon si Ka Timot o kon Ka Kabal. Hindi pa nato ma-identify kung sino sila nga apat nga nagkalamatay. Ining una nga gin-declare nga pilarson kay di ba una nga pagpayag aksyon man tatlo patay, tatlo pilarson. Eventually sa nagkato kita sa encounter site, nagwa apat patay na, duha na lang pilarson. Sa apat kini nga patay tanan, klabanan igo nila Akson Mar, duwasak kinang ulo nila blago nga igo bala nga particular ko. Ulo gitanan ng igo sini mga persona. May banda rin yung mga injuries sa ibang pati silang lawas, iba nang napatan sa pagbulong o galing naglakat Akson Mar kag nagkakato sa area. And then digto pagabot sa mga emergency responder patay, no, ining isa nila kagin na respondihan sa lugar. John, ang babae, anong report nga na baton mo da? May ginauyatan man siya nga posisyon? Yes, meron masa. What I mean is posisyon sa grupo? Wala pa ginato na confirm, pero ang information drido isa sa mga information na officer. Kay according kay Lieutenant Mangundo, ang ila Britani nga tuyo sining ginakabing miyembro sa New People's Army Southwest Front, makandak sila sang recruitment, no? So magsiling ka recruitment kinanglano na sang mga individual nga may ihibalo sa pag-inganyo sa ibang nga grupo nga luyag mag-upod silang hanay, no? Most likely ining mga grupo nga ini, kung mga individual nga ini, dakong posibilidad nga may angot sila sa information dissemination campaign sang grupo sang New People's Army Southwest Front Akson Mar. Eventually, di ba pag-abot natin kayo na Caris area, mga around 2 p.m., mga 2:30, kita na diri abot sa lugar. Nabta natin Akson Mar sa salakyan sa Special Action Force, dako ni siya nga truck, nga dito sa likod, ginabantayan sa tatlo ka mga pulis, ara sa stretcher nga nagahigda, conscious, buti ng buhi. Pero may pilas lang, isa ka babae, tigulang Akson Mar, mga senior citizen na siguro, amo ni siya ang ginakilala nila kay Nilda Bertolano. Si Nilda Bertolano, according kay Police Lieutenant Magudlo, siya niyang ginakabig ka finance officer, leader, o commander mismo sang Negros Occidental Southwest Front sang City PNPA. Maigo sang bala? Maigo bala sa tiil, no? May pila sa tiil. Okay. May armas nga bitbit. Kay ina, no? Ang gingkwa lang kay may mga magazine sa silang alawas. Buti mo niya, gita pag-inkwentuhan, ay pawilon, pangyak sa marara, gita. Mga pila pagkidaro yung nasde? Mga citizen na niya, according sa mga kapulisan. 60 plus na galing, kuno mo? 60 plus na niya, galing kay amo na sige tawag nila, bilang front leader ni Akson Mar. Kaya, kung magambag ako finance officer, di ba siguro guguwa man no? Makita man sa mga rural areas, nagkakandak sa dira, no? Kasi leader, commander, gid sa Negros Southwest Front, according ka sa aton kapulisan. May isa pag niya pilason nga si Ka Christian o kung alias Christian, wala nila kung ang ilang real identity, kabudlay nga daan, kaya according sa kapulisan, hindi sila makatag ila full name, gid mo. Si Nilda lang gina-identify nila, kaya may monitoring nga daan ang kapulisan Akson Mar. Si alias Christian, wala pa na palang totoo diyang ngalan.
may isa diri nga dakop nila, ginpusasan, but silingon dakop, ginaristoged, lalaki man ni siya, hindi pa magatag siya nga tutod yung ngalan Action Mar. Pero naktuhan ni siya ngayara sa encounter site sa nagluntad ang bakbakanay. According sa kay Police Lieutenant Manguddo Action Mar, 1 hour and 35 minutes. Lawig ba? Amo nakalawig ang binakbakanay sa lugar. Kay ang problema nila, sanag. So makitaan gidya sa mga taga-NPA, kung diin sila mausoy, din sila mapalagyo. Kay ti kung dulo, according sa ila, budlayan sila mag-retreat, kay ti hindi sa kita, sundalan, base may magsinukatanay ito sila bla. Pero kay na sa insidente, kumusanag 7 a.m. until 8:30 a.m., si Dasig siguro kag nakakita gid lugar ang ibang nga grupo nila nga makapalagyo. Most likely biyang kadamon mga 20 Action Mar mong ila isip-isip. 20 ka mga rebelde ang ila nakikwentra. Pero tiyan mo to, apat patay, 2 pilason, isa nadakpan. Diyan anong plastada? May nag-inform sa aton sa mga otoridad or nagsobalangay? According diri sa aton nga mga kapulisan, ang information ngayon nga nabaton, kagabi ni Action Mar, ang pinakatulid nga balita, kagabi nabaton nila halin sa komunidad. Nga nagasiling nga may presensya sang mga rebelde nga grupo, serious ang sitio balik-balik, malapit mismo sa may Busay. Dindiyon nila ang plano kagabi upod ang 2nd Negros Occidental Mobile Force Company sa papangunan ni Police Lieutenant Colonel Nasser Kanha. So ginplano nila kagabi, immediately pagkakagahon, nagkasa sila sa operation, naglibot sila. Kaya ang ilang information nga nabaton, marikot mong manginganyo nga maupod sila grupo. Pero naligat pa man ikaw naman nabaton sa informasyon nga may naglibot-libot dara sa lugar, area sa Tabo, ibang bagay ng mga kabukiran, pero gina-verify nila ang pinakatulid yung informasyon. Tuptub kagabi, ang balaga pinakasukyan na gini, mga gini matutuod, gindayon na ginila Action Mar ang papatigayon sang operation. Ang problema, karon may ibang hindi mga pangwa sila ng statement dura ang mga residente sa lugar. Kasi may kangawa sila mo. Ang balila, waya sa amo nagaling ng informasyon. Sige na kulbaan among subong, basta kami kabilikan ka rebelde. Kasi inosente kami dere. Tapos ginamo diri sa among lugar. Tani bantayan di kami diri nila. Kaya basta bila kami diri sokton sa mga rebelde nga ibang nga nakapalagyo. Anong plano sang PNP na sila? Amo pa lang tingwaan nga malabot subong ang PNP kung bala may plano sila nga patiniran dito sa area o kung ano ibang may ibuon nila Action Mar kikikulbaan pa mga residente sa lugar. So, willing mo sila Action dyan nga i-evacuate anay? Sa ilhon anay? Sa mga subong may nag-evacuate mga 30 ka individual pero accordingly mabalik man sila matamat sa lugar. Basta masecure nila. Kabalo kapag galito nila dapat ka Action Mar kita pa pinakalululihalin sa encounter site. Wala nagito police, wala nagitano, dalatanan, wala na army. Kita pa na nabilin sa area, kaya nagpamangkot na rin sa mga residente kung kamusta sila, anong matabo digto, no? Kaya bot siling, wala gito may nabilin. Bisan intelligence nila, operatives, wala gito may nabilin Action Mar. Ang balay Action dyan, damo man sa mga balay? Damo balay, specific na tutay na, mga most likely, 18 kamapan ni Malay, nagkalagka lang, pero damo. Sa palibot, nakit na lapit sa may Busay ng area. Dulugon pa mong madulog ka pa, alin sa may covered court, lakto no pa, budlay misang duta, to Action Mar, ganyan, do pula na lang duta, nadandog. Napalibutan sang, tubo? Okay. Tubo. Kakampuan gitong area mismo. Sa crime scene, kakampuan, may Busay, and then may mga hilamon, and then do may mga Action Mar, talamnan bala, no? Piyak may talamnan, abi. So piyak din nga portion, before pa sang Busay nga area. Sa Busay nga dampi, dikto to mga pwesto ang mga, ang mga NPA. Diri dampi sa may katubuan, diri nagapwesto Action Mar ining mga katapos ang Special Action Force. Yari si Police Lieutenant Colonel Ryan Maguddo, ang commander sa Special Action Force 6 sa interview. Tapos sa unang taon natin, si Elias Christian. Apo. Yung isa wala pang rin. Tapos yung isa si Nukok na sinatari sa Tinilda. Tinilda Virtuano. Alias Nadia. Parang
pinuno po, Commander. Yan po ang pinaka-commander nila sa political sa patapisan. Okay. Sir, tanong lang po, how did you come up po with this particular operation po, sir? Actually, initial indication namin is may mga activity na meron particular with the hindi namin ganun solid yung information namin. Alam naman namin is may mga suspected na armadong grupo na nandiyan sa particular na lugar na yan. So kami nag-respond din ang ating ang PNP at tuloy lang, kanina alas 7 lang umaga ay nagkasalubong nga yung grupo at we are at each point. Kaya po tayo paano hindi tayo na-injured sa ating grupo. Okay. Ibig sabihin po, sir, nagtagal po itong bakbakan po, no? Yes, nagtagal siya ng 1 hour and 20 minutes. Kasi may 2 araw na. So, pag-araw na kasi, madali ka na makatakbo, madali ka makatakbo kasi yung vision mo, very visible na. So, medyo nakakalasan yung ating kwento. Actually, may batihan sa President Colonel Ryan Maguddo, ang commander ng Special Action Force 6, no? May angot sining inkwentro. Inalapan na makapagawa ng statement si Police Captain Presley Castillo diri mismo sa area sang Ilog Municipal Police Station. Karon na basta may mga dugang pwede update, development, kaya sila pa naman ka bulletin sa ibang pagiging mga pinason, action mar. Ang bangkay, katual pa nila sa punerarya. Ano na din ang punerarya, no? Ang ari di? Ano din ang punerarya? Dito sa may ilog? Away di punerarya. Okay. Ano itong gracias? Sola Gracia. Sola Gracia, gindalakson mga funeral, pero kabangkalan. Yan nga sa sunod ng kabangkalan. So, ang Soko, ari din sila sa may Ilog Municipal Police Station, pero mabatsay pa rin sila sa may kabangkalan, kaya may inventory pa sila. So, most likely, hindi pa nila kompleto ang detalye, like inventory, kung ano mga na-recover, pero kaya nakarakbako sa sako nga ginsudla nila sa mga subversive documents, mga magazine, M16 rifle, action namin na-recover No? Tag-asa kalibre sa mas dutang man dito sa area. May mga dokumento dito kami ginausisa sa kapulisan na may mga makaburig dito sa election mar. No? Ano pa yung tudlo pag-ida. Kung sino pag-iba ng mga persona nga yari sa likod sining grupo sa New People's Army sa Southwest Front Action Marlon. Karon na update kita sa action firing line base sa dugang update development may angon sining kwentro sige apon standby kita diri sa Ilog Municipal Police Station mga ka-action on special assignment with action Nixon Tahom. Ako naman ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa bitra sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Exclusive. Sige, karon may dugang na nga information si Action John Diaz. Direkta mismo dira sa Banwasang Ilog, subong-subong nga balita, no? Ang isa ka babayi, ang report nagabutho, no? Naga-eskwela pa sa isa ka eskulahan. Hindi man kano diri sa Negros Occidental, at siguro sa iban nga mga kaprobinsyahanan. Subong nga balita ni para sa pamilya sang mga nagkalamatay. Sige, karon sa Action Firing Line with Action Boy Duran, may dugang na nga report ang ato sa nga patrol nag-standby sa lagapon na dala sa may Banwasang Ilog sa nga mga triyon. Yan nga bahin dala sa aton sa kalwan sang D3 O kung ready ka na ba sa mundo? Balik kita sa nagpadala dugang sa mamensahe nila sa Facebook Live. Okay, sige. Christine Menyes Villalobos, good afternoon. Melvin Solidarios Abdo from Maligin, Bago City.
Raman si Chantal Canite. Action, pwede ka pangayo telephone numbers. Telephone numbers ang action. 4343861. Okay? 4343861. Raman si Noyre si Lasnog. Okay, good afternoon. Alright, Dennis Tibo Richard Tibo Roma, good afternoon. Si Milail Uligo, dara sa Barangay Tangob sa Kapihan Kuruda, no, sa Bani Cafe, Barangay Tangob. Alex Montesa raman, halambalya sityo balik-balik Barangay Tabo, kahagnop ka klase sa barangay ina. Rodante Advencola de los Santos sa Diin na Tabo, dito sa Banawasang Iloga, Barangay Tabo. Okay. Diding Alo Hamiento mayang hapon. Raman si Homalomina, si Salhay. Labay lang ko si Salhay. Thank you. Iban balikan darway.
Sunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman, Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,